Kumusta naman mga pinalanggan ito nga mga tagpalamuti mo yung hapon sa inyo tanan? Ari naman ninyo kubus nga lagad si Tita Wilma Sugatong. Para sa Miyerkules nga edisyon sa This Is My Life, kamusta nga itong pagpaniyaga? Wala lamang madugay. Gani, samtang kamudira, nagapahunay-hunay, nag-relax sa inyo tag sa mga nahamtangan, panugutin ninyong inyo kubus nga lagad sa paglingaw sa inyo. Updanay kita tubtubtak na alas 3 sa karon iya nga hapon. Dira sa mga lilisuan sa inyo mga radio, 684 kilohertz. Kag sa mga naka-online naman, pagi sa FB Live, sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Hi and hello man dira sa inyo. Sa inyo man mga greetings, mga mensahe, dugang nga panugdaon, upod man sa panugdaon ni Tita Wilma sa sulat nga mabasa naton sa sini nga hapon, ara lang ang aton sini chat room. Na? Pwede lang natin malike ag ma-share ang programa This Is My Life. Hindi lang ina, kundi iban man nga mga public affairs program. Tanan nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod, kag pati na ang mga matahong nga mga drama nga inyo mabatian sa kahanginan halin sa aga tubtob maghapon. Aton man mga dalag ko direct nga mga balita lokal, national, kag dalag ko man nga balita nga nagakatabo sa palibot sang kalibutan nga matipon sang amon sa News Center, pwede nyo man ina ma-like kag ma-share na mga flash reports, breaking news, mga developing stories na post dira sang amon sa ni mga news writer kag syempre nga amon sa ni mga news reporters sang Aksyon Radio Bacol. Ano sudan nyo daman pa-share man bi. Ako naghingagaw gid kay kanami sang sudan. Nagkahigop ako sang hindi na tama kainit bisan malabaab na lang okay lang no nga tinula yang nga manok may kapayas klang ikag balunggay man manami na ang paghigop-higop mo sang mainit nga sabaw. Ang ginaran after mo lang dira syempre masustansya nga sabaw na kay ti manok mo pa mo kana kapayas mo. Ano ba lang kapayas kag ano ba lang balunggay? Ara ka naman Tita Wilma. Pero ti importante man na. Kung hindi na importante sa iban at least nalingaw ko kamo sina. Di ba la? Kag syempre karon nga hapon daw maayad-ayad ang aton panahon pero medyo nagayambi siya kay magalumon man gihapon ang aton kalangitan. Sa gihapon extra careful kita dira dugay-dugay sa pasiplat man naton sa gamay nga bahin sa dalagan sa aton panahon. Ang aton naman ma-share ng informasyon karon nga hapon. Mga seniors sa aton mga edad na sa mga wala na nagahuben kundi nagadugang ang edad. Aton mga senior citizen. May i-share nga pila ka mga informasyon sa Tita Wilma para sa inyo nahanungod ini sa mga ginapanghimo nyo bala na mga napanghimo yung hindi dapat pero nagapating inyo pensar kag balityagon nga kaya ninyo ay nga mga anak kamo kabalogi kita nga ina ginaugtasan sa mga nagatipan sa inyo pero no choice ilabi na kon palangga ang aton senior nga sa sulod sang balay nga kinahanglan ang mga nagatipan ano gani mangin pasensyoso, hindi lang 1 ka kilometro nga pasensya, kundi unending kag i-enjoy na lang ang tanan. Okay, sulat man nga aton pagabasahon sa karon nga hapon anong mensahe niya sa This Is My Life nga ginaproblema niya nahanungod sa iya ginikanan, sa iya sini boyfriend ay ano naman ina man. Tiupod man sa panugdaon ni Tita Wilma karon inyo man mga good comments, suggestions and recommendations nga ba makabulig man sa atong letter sender karon iya nga hapon. Atong tag sa ka zodiac sign, atong tag sa ka horoscope syempre bantayan lingaw-lingaw lang na. Pero kung swertihon ka sa numero mo, masiling nila taw igo gig ko. May barato ka, di ba? O Diyos ko nga mga anak ka mo. Lipay na ko na pagkabati kung nagdaog ka mo da. May ara, duwa ka numero mo na, ano, ang STL na. May ara pag ginang 3 ka numero. O may ara pag ina, siyempre sa loto. Ay, nga mga anak. Enjoy lang. Basta sa pagpangalipay sa gamay nga bagay,
si Tita Wilma nagaupod. Kay ti gamay lang yung nga bagay makapalipay man sa aton. Di ba na? Sige, alauna 42 Action Radio Philippine Standard Time. Mga mensahe ninyo sa itong text hotline, syempre, ara lang sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Siplatan tagamay aton panahon ayo mga anak sa gihapon ara na iyang LPA no ang low pressure area nga mo man gihapon ang makadulot sa mga pag-ulan-ulan sa bahin diri sa aton sa Visayas kag sa Mindanao kag syempre man sa Palawan. Ining low pressure area nga ini ginabana-bana ara siya sa 195 kilometro na bagat-tanan nga bahin sang Puerto Princesa City sa may Palawan nga mag-aapekto man sa aton diri sa Visayas kag Mindanao sa samtang ang northeast monsoon o kun amihan amo inang nagadulot man sa mga pag-ulan-ulan sa pila ka bahin sang Luzon. Visayas, Mindanao, Palawan, may magalumon nga kalangitan, lapta-lapta nga mga pagpanaliti, pagbubus ang ulan, may pagpanaguob naman, dala naman iya sang low pressure area, kag kung magsigisiging ulan, syempre amo nang halung-halungan, flash floods, mga pagbabaha, no? Landslides, tungod sinang kasarangan tubtob, may ara iya, mabasko nga pagbubus ang ulan. Ilabi nang ina mga kauturin na ito nga nag-estar dira sa mga manubo nga bahin nga mga lugar. Although nga nagalingaw-lingaw lang kita pero kinanglan updated man kita sa nagakatabo, di ba la? Iban nga bahin sang aton sa nipungsod may pagulugal tubdo magalumon nga kalangitan, may araman pagpanaliti pero panalagsa lang. About di hapon-hapon na si Haring Adlaw karon magtunon mga 5:40 in the afternoon. 5:40 in the afternoon si Haring Adlaw magatunon. Unlike sa Disyembre tugtub early sang siniiya nga bulan sang Enero ba. Siling takadulong pa ay ba kadulong pa sagwa kung lion mo kay magalumon ng kalingitan way kabalo gali alas 8 na di ba? At isang pagtulutugnaw tulo ka nami lang gid iligid. Anyway, alauna 44 Action Radio Philippine Standard Time. Titawe kadtuan naton ang pila man ka mga informasyon nga aton ipaambit sa aton mga senior citizen. Mga dapat ninyo himuon, mga senior, mga wala na nagahuben. Do kanami pa na ipamatian sa senior citizen. Ina mga wala na naton wala na nagahuben o kun ang mga young at hearts, amuna silang tagaan luwason mo pang kaugalingon mo. Hindi daw hubin-hubin pa ko sa mga young at hearts kaya tibag-uling ko yan nag-idad-idad mapamo ka na manginluwas ka pa Tita Wilma ha. Well anyway, sa aton sini mga palangga dire nga mga senior citizen may angot ini sa kun paano man ninyo halungan proteksyonan ang inyo lawas kag ang inyo pagid health or ikaayong lawas. So hibaluon naton nga ano gani hibaluon ginaton kag dapat gid nga hindi iya mapunggan ang pagdugay sang edad naton sa pagligad sa mga inadla, right? Tagsa-tagsa sa aton sinuman sila mapabilin nga bata ka lang man. Pinsar mo kag balatyago no wala nagapabilin nga huben ka. Pero ito niya physical nga lawas amo inang nagagulang no, sa pagdugang man sa mga inadlaw ng mga tinuig. Hindi kami ara isa ka pagtuon from US no, nagapakita sobra iya 15% sang mga may edad na or sa aton mga senior citizen. Abi ninyo nagakahulog sa hagdanan. Ay, pamo ka na bala. Di ko may hagdanan, ikon may hagdanan bitaw. Mahulog pa na, hindi. Di para bala matagaan man naton reminders ang aton mga senior citizen. May mga pahinumdum, mga reminders gid para sa inyo. Mga anak man sa gyapon panawag ni Tita Wilma. Okay, suno sa pagtuon nga ina na dito sa United States of America, bapa mo kana, di ba? Mga 16-year-old nga mga tawo or let's say after mo 60 years old, no? Dapat likawan mo ang pila ka mga bagay-bagay sa paghulag. Okay. Anong una-una tawe? Hindi ka magsaka sa hagdanan. Kag kun
kinahanglan gin nga masaka ikaw sa hagdan, advice sa imo nga kinahanglan panguyat ka gid maayo kung may rehas sa kilid no sa hagdanan o kung may halambuyan hindi ka magsalig yang nami matsyag ko kaya ko ni magtikang paibabaw amo na kay may tendency nga ma-outbalance ikaw. So to make it safe kinahanglan kung may ara halambuyan basta pasaka manguyat gid ikaw. Isa pa lang na. Ikaduha, hindi mo pag i-twist. Hindi mo pag i-twist sang madasig ang ulo mo kung magliso ka. No man. No, mo na nayagali kung mag-edad ka. Hindi sila nga gulpi mong ilisong ulo mo. Kundi amat-amat lang. Kung pwede, if possible, i-warm up mo anay imo ulo, pating imo bilog nga lawas. Para nga, mangin kampante ka sa paghulag. Kay ti na nakahulag ang mga kaugatan kag joints mo. Na, isa pagkid. Ano dito, Wilma? Hindi mo pag tikoon or hindi mo pag isyuktot ang lawas mo na hindi ka mo bag i-droop balang imuli ang imo nga abaga pa or lawas pa idalom na hindi ka magsyuktot hindi mo pag isyuktot ang lawas mo para ano ano gani para mauyatan mo ang mga tudlo sa lawas mo, bala, muna himuon mo, hindi bala para magduko ka nga siling, aglabuton mo mga tudlo sa tiil mo, maduko ka, mabarikutot ka, ay hindi mo gininahimuon, kaysang huben ka pa, mahimo mo ina. Kung ang mga babies, malabot nilang ila mga tudlo sa tiil, pagkanto sa ila ba? Kung ang mga kabataan, yes, kung nag-exercise, pwede sila ka-bending, kag pwede pa nila mataplak ang duwa nila kapalad sa duta. Kung mga solterito dalaga na, kaya-kaya pa mag-bending, di ba la? Kung mag-60 and above ka, hindi na pwede ha. Kinahanglan, hinay-hinay. Kinahanglan, warm up anay bilog nga lawas. Painit-initon anay ang bilog nga lawas. Hindi gid pagulpihon nga magduko or isyuktot mo ang imo abaga pagkadto sa imo nga bisan sa tuhod na lang. Isa pa, kung na magsuksok ka man sang imo nga dilargo or palda or shorts, kay kabalo kita bisan ang mga young ones na itong subong naga-shorts na iya mas komportable sila nga maglakat kag maglagaw-lagaw di ba kung pwede pa lang hindi ka magsuksok sang pantalon or shorts mo or palda mo nga nagatindog na suksok mo ina samtang nagapungko ka na ay tuod na nakabatsyag ko na one time, ay, nano man nga masuksok ko pantalon ko, ati, kap-kap na lang tiil kang magpungko sa kama, na, kag isuksok nan. Para nga likaw na lang kita sa banggianay, gidya tawe, na, isa pagid, hindi ka magpungko kung ang imo nga face or ulo nagahigda. Nga, idiretsyo mo bala? Kinahanglan i-side sweep mo na yung hawak mo pakadto sa kilid sang katre ihulog mo na kang ihulog mo na batiis mo kang magtakilid na kag amo pagpungko para nga mas safe ikaw no pungko ka sa isa ka side either sa wala or sa tuo sang imo sinilawas kag hindi mo man pag i-twist ang lawas mo antes ka mag-exercise doon ka nami tawi ehersisyo na bakit nang ba pa ano ko man abi ko nga mapagros ikaw dire-diretso ay ko nagaedad gagali hindi na pwede na hindi mo gid pag i-twist diretso ang lawas mo kung mag-exercise kung pwede amat-amat lang mas nami pagid suno sa mga health expert kaon kaanay iya kag magpatunaw-tunaw para may resistensya ka kag isa pagid sa paglakat hindi kay maglakat nga nagapaisol ka, nga nagapaatras ka. Kay ang pagkahulog mo sa likod, let's say, isol-isol ka, way kakabalo, magkadaplis ka, kag matumba ka, hindi nami ang resulta sina. Magkapalala ina sa kung anuman nga batyagon mo kung matumba ikaw. Di ba? Kay hindi nami kung matumba kung nagaedad ka. Kag ano pagid,
Kung may ara ka, hakwaton nga mabugat, o kung basta may weight lang gid, hindi mo iya pag idoko ang hawak mo diretsyo. Inang proper positioning lang ginatawag ang dapat mo himuon. Inaing mga hilimuon nga pag siling hakwatan na isa ka sako nga bugas diretsyo ka lang iduko kang maghakwat, mga iya na nasang huben, mga huben iya mga abilidad. Sa mga young ones, sa mga young artists, sa mga seniors naton, kinahanglan gid kung may hakwaton kita mamag-anban or mabugat nga masulusarangan, kinahanglan i-bend mo ang imo tuhod na pilon mo, let's say daw half balaluhod, squat, the right term is squat, no? Squat ikagamay na pagkatapos amat-amat duko para mahakwat mo ang mabugat o kung may kabugaton nga bagay kag amo pero hindi man diretsyo. Kinanglan una na yung bugat sa imo balikawang pasaka antes mo pa ipababaw. Kita mo giling na. Kay kadamo sang ginabatsyag nyo. Abaw nyo, palariho giling pro na. Kag hindi ka man magbangon kung nagahigda ka biskama. Na? Hindi kay magbangon nga abti ka o adlaw nagali kinanglan hingag gulpi ka. Ay, hindi kaya, no? Kinanglan magbugtaw ka, piyong kanis mga mata mo, i-relax mo ang lawas mo, mga pila lang ka minutes before ikaw magbangon sa imo ginahigdaan. Hindi mo man pagpiliton ang imo nga alatrasan. Kung feeling mo nga pag masiling ka, ako'y gusto ko pagkabugtaw ko, mapops ko dayon, na? Or ano man nga oras nga gusto ko, mapops ko nga pops, hindi pa, ay hindi mo pagpiliton, hindi mo pagpiliton. Pabayaan mo, senior, nga mag-abot ang imo urge, nga mabatsyagan, nga gusto mo naging mag-poop, sorry sa mga nagkakaon nga gusto mo naging magwain na. Ang bila lang ina ka mga bagay. Kaya hindi man namin kay kalabanan sa mga nagaedad, gina-constipate na. Matigaan na ang amo na siling ko gani nga, kaon ka mo yautan, nga rich in fiber. No? Rich in fiber, pagkatapos kaon ka mo prutas man, nga damo man fiber, nga makapahumok sang inyong mga poops, inyong mga pupo, para hindi mabudlay. Kay nga, may dumduman ko na dire sa may St. Vincent's, sa may St. Vincent, dabla sa barangay Tangom, kati dire tanan mga tigulang na dakwan na daw, ara na daw mga elders mo, di ba la? Ara na daw, nakatipan kita sa mga tigulang, dira. Gina-schedule sa mga madre ang poops nila tungod may kabudlayan na ginman. Cottages amuna. MWF ibanti THS. Every other night ginapapoops ay nga cottage amuna. Pagkaaga amuna ay amuna siya gali. Ano pa makita naton sa mga nagaedad man nga miyembro sang aton pamilya nga tuod ginman gali ang amo sina. Tiya mahambal man lang ng doktor mga 2 days hindi siya ka poops, pagkagabi na paimnon mo kay pagkaaga malimpyuhan gid ang lawas niya. So sa mga nagatipan, sa mga seniors naton dira, sa mga may edad naton nga mga kauturan, be more patient. Pag-atipan nga may pagpalangga, pag-atipan nga may pagdugsing-dugsing ulo ang amo lang ginabala sa tutuod lang ang ila kinahanglan sa aton. Ilabi na kung may medyo pagka uli-uli na. Anong uli-uli tawe? May pagka-uli na. Kang may pagka lipat-lipato na. Kinahanglan hindi gid magkataka. Kay nga sa tutuod lang tanan-tanan kita. Magaserbi ina nga gabay sa aton. Magaserbi ina nga gabay sa aton nga sa ulihi kita mangin pareho manin. Kapin pa may gusto sila himuon ginanila yan, hindi na mapunggan. Siling, ay hindi magtungtong, bumasaka gina kay labuton ang kun ano nga bagay, malikat-likatan. Nami pa na manglita-lita iyang mga seniors na to, kadlaw kamuda kay tuod na. Kaya hindi mo kamo magpasaway. Gani sa mga nag-aatipan, be more patient, be more loving, be caring, dugsing-dugsingon lang, kag pulo palang gaon lang. Kay ang tanan, magapadulong gid sa amo sina nga estado sang kabuhi. Amo nang siling ako na anong imo himuon,
sa uli ina man ang himuon sa imo in return. Kag nami magpalangga kang mag-atipan sang aton mga olds hindi nyo ginapagkalipatan. O nawili ka naman 1:57 na Action Radio Philippine Standard Time. Balik si Tita Wilma pagkatapos sini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Okay, hi and hello lang dira sa itong sa mga ka-online. Sir Melili Oligo, ikaw gid winner ba with a big heart bang? Pamo ka na bala. Sir Alex Montesa, mayong hapon man. Sir Melili, thank you gid. Mayong hapon ko na, Ma'am Wilma, thank you. Juvie Monara, salamat man. Good afternoon. Ma'am Ana Sinoro, hello. Ba mo kay na. Yes, Sir Melili, Happy New Year man, Ana. Si Sir Alex Montesa, man, mayong hapon lang dira sa imo, sir. Maulanon nga hapon sa imo. Ari lang ko din naga-monitor back-to-back sa imo from Transistor Radio to FB Live program. Tita Wilma. Happy New Year 2023 sa liwat. Keep safe and God bless. Thank you, good sir. Bibi Gregorio Yulo, salamat man. Please, Wilma, greet ko happy birthday sa among neighbor sa Villa Caridad Subdivision sa La Carlota. Kay Amelia Bagslawan or Baglawan, no? Bagslawan. Yes, ma'am, thank you, Gid. Kag Aluhipan, Lidesma Parolisa. Ba. Hello, Action Tita Wilma, mati lang kami diya sa Isabela Barangay 1. Salamat, Gid. Sir Ray Flores Barioga, mayong hapon. Kag kay Inde Ruchel Fulgencio Susana. Ma'am Virgie, hello to good PM monitor naman kami. Diri ni Dai, Thelma Iguico. Kay Lydia, kay Bibing, kay Jennifer, kay Mercedes Lambert sa may Buena Park, kay Jane Novi Agbayani Paco sa may Celine Home. Stay healthy always to and God bless your family. Ma'am Virgie, thanks for the prayer and thanks for the love. Kag syempre man, Martin Aliling, Sir Martin Aliling, no? Salamat gid. Ara sila ko no ni Thelma. Okay, thank you gid na. Jane Novi Agbayani Paco. Salamat man. Okay. Melvin Peñafiel, kay Josie Lynn, mayong hapon. Evelyn Sinaon, Tita Wilma, mayong hapon, monitor lang kami ni Lani Hulag Ayes, ang Purok Gaysay, no, Barangay Alihis. Well, nag-year 2023, si Manuel Jan Ongrang Kapal, hindi na lavender ang iyang heart. Nangin green ang iya sini heart. Thank you, kid. Okay, dira lang tanay asta. Dugay-dugay naman. napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kaya libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kung vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang salamat. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa PM ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat dito nga Inan ko lang ni sa Acton Text Hotline mayong hapon Ma'am Wilma. Okay. Pagbukas ko ikaw magyapon winner sa text hotline Sir Malili Oligo ha. On air sa radyo kapamati sa EB Magalona. Kung sa FB Live ikaw man ang winner ha. Tita mayong hapon Yolanda Pasamati ga monitor gi ko sa programa mo This Is My Life kay paborito ko. Salamat gid. God bless your family and to you Tito Wilma. Salamat gid 0197 Ma'am Yoli Pasamante. Okay, Family Domyo, kay Ma'am Monica, kay baby girl, na? Lexus, kay Sandra, kay Evelyn, no? Sa Barangay San Teodoro, Binalbagan. Halina kay Junjun Lambatin Domyo, Sing Precao, Binalbagan. Ay, oo na. Okay, ron naman dugay-dugay. Gani, relax lang. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang sulat nga pagbasahon naton halin sa aton si Messenger gin padala sang isa ka dalaga nga nagapatawag kay Abby. Ang mensahe ni Abby sa This Is My Life nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon lang sa tanan-tanan gid ginagapamati sa Aksyon Radio. Labi na sa programa This Is My Life. Tita Wilma, nagtry gid ko nga mapadala sa imo messenger. Kabay nga mabasahan mo man, ako gali si Abby.
Indi lang paglawag ang tuod ko nga ngalan kag ang akon account name, please. May problema man ako, Tita Wilma. Natungod ini sa akon boyfriend kag party man sa akon parents. Sa tuod lang, tita, ginhambalan ako ni mama ko nga hindi na lang ko maghimo sang kun ano man nga New Year's resolution ko. Kundi bulagan ko na lang kuno ang boyfriend ko. Mas maayo pa. Ay, nanuman. Tita, kabaluman ko nga may kakulangan ako last year, 2022. Pabaya ako sa akon study. Ti-admit ko man na. Ang mga matag-as ko nga grades sang una sang prelim, nagnubo. Kag, honestly, tita, pilagid ka subject ko ang failure. Kag ang iban, tres gid. Baw. Tita Wilma, hindi man niya ang boyfriend ko ang may sala. Siya pagani ang rason. Kung nga na-realize ko nga sala ako. Honestly, ang rason, nagsunggod lang ko kay mama. Bisan sa atubang sang papa ko, pakahuyan niyang boyfriend ko. Tungod sa sobra niya nga kaakig sa akon. Tita, hindi man ko gusto nga maulamid ang amon relationship tungod sa sala ko nga nahimo. Mas maayo pa kung ihambal ni mama nga likawan ko ang akon tropa. Ina, guro, mahimo ko pa. Pero kung palayuan ko ang boyfriend ko, daw hindi ko gid mahimo. Ti hindi man ko gusto, tita, kay bag-o lang nag-New Year, dala ko gihapon ang mga sala nga nahimo ko. Nag-sorry naman ako kay mama kag nag-promise. Galing daw hindi gid siya magpati. Kabay nga buligan mo man ko, ara lang, mamati gid ko. Salamat again, Abby, sang Bacolod City. Ay nga mga anak mo, anyway, sa imo, Abby, madamo gid nga salamat. Mayong hapon sa imo. Mas nami pagid kon si mama nagapamati, no? Yes. Pero although nga hindi ini true name mo, kung gapamati gid man si mama, makarelate na si mama sa dalagan sang istorya mo. Kasi, ay daulo ang gid sa katabo sa amon nga duwa sang anak ko haw. Dada pa mo kay na bala. Kay basi pa man lang matandog ta ang heart ni mama mo na kag maumpawan o hindi man malain para sa akon abi kung ako ginikanan, hindi man malain nga magnobya or magnobyo ang bata naton something nag-eskwela pa. Importante is aton lang sila ma-remind as always, di ba la? Aton lang ma-remind sila nga kinahanglan kabalo kamo sang inyo priorities kay nag-eskwela pa kamo kag kabalo kamo sang inyo mga limitations. Kay nga ang mga ginikanan dumdumunta nakaagi man kita sa amo sina nga stage sang kabuhi mo, di ba? Nakaagi man kita dinalaga, nakaagi man kita sinultiro, gani hindi man naton pagdalukan ang aton mga kabataan, kundi aton sila alalayan, kag aton sila nga giyahan. Kabaluman kita kung daw ano ang handom naton bilang ginikanan sang kaayuhan sang aton kabataan para sa ila maayo nga palaabuton. Pero hindi naton sila paghugon, hindi naton paghugton ang pagsobra ka istrikto sa ila. Kay balaan naton subong kag kabaluman ko nga ang henerasyon sa karon hindi pwede mahigtan. Hindi naton pwede hugakumon ang ila mga hulag. Hindi naton makontrol ang ila pamansaron kag ila balatyagon. Kaya sa tutud lang,
bata na ton ang ilalawas. Bata na ton sila sa pulong, pero hindi na ton mabasa kag mabatyagan ang ila tag sa kabalatyagon kag dalagan sang ila paminsaron. Diba? Ari na lang kita kay kabudlay subong niya nga mangin. Let's say mangin kuan ikaw lang klase sang iloy. Mocking. Mocking gidya tawe. Ay kag pala pangakig kapag it is always gamay nga diferensya amo ni amoy. Hindi taya pag iimplementar sa ila na kun ara man ikaw mama nga nagapamati ang mama ni Abby, hindi tayo pag implementar sa ila kung nga aton ginikanan sang una istrikto sa aton sa pagnobya-nobya, sa pagnobyo-nobyo nga kinahanglan niya ang aton namuklatan. Kung gusto mo mag-eskwela, kung gusto mo makatapos sa imo pagtuon, hindi ka nay magnobya-nobya, hindi ka nay magnobyo-nobyo. Madumduman nyo na kang makasiling kung gusto mo gin magnobyo, kung gusto mo gin magnobya, bisan tapos graduation pagkaaga nobya ka, nobyo ka, okay lang na. Pero hindi anay magpangasawa o magpamana, inday totoo ha. Ay kailan kung mga madumduman mo ang nakaligad iyang henerasyon nga mga ginikanan nga ato nangin ginikanan subong kita ang ginikanan lain na naman ang aton mga kabataan, di ba na? Gani sa bahin ina sang ginikanan nga nahambal ni Tita Wilma sa mga ginikanan nga ara nagapamati sa karon kag nagaproblema sa relasyon sa inyo anak, sa iya boyfriend, sa iya girlfriend. Kinanglan ara lang kita. I-welcome naton. Kay nga the more nga gina-istriktuhan naton mga kabataan, the more pag dinis lang nagapalagyo kag magtago-tago. Mas nami nga kung may mabatian mo nga dumay nagapangaluyag sa iya kag Domingo. Pakadtua di bala girl? Amo na ni subong ni kay kasilingan pakadtua di bala day kun pakadtua di bala girl para makilala man namo ni papa mo, para mangin friend man na ay do kanami to pamatian ang hambal ni mama, di ba? Mga trick man na sa aton kabataan. Kinanglan buksan naton na ang aton tagsa kabalatyagon, ang aton tagsa kakaugalingon para magsulod ang aton kabataan para nga mangin open sila sa pagpautwas ng tanan sa ila adlaw-adlaw man nga pagsinalay. Dapat sa pihak naman nga bahin Inday Abby kadtuan ko naman ang bahin sang imo iloy kay mama mo, anak, paamo ka na bala, anak, hindi malain ang magnobyo-nobyo. Pero sa nakita ko sa kaundan sang imo mensahe, budo pangin matyan mo ginang nobyo mo, hindi ko man ikaw mabasol. Basta gani ma-in love, nagakabulag ang mata, pati imo balatyagon, nagakakulapan man, kay nagapangibabaw. Ginaulipon sang imo balatyagon, imo paminsaron mo, hindi ka na makapamansar sang maayong mga himuon, pero inday kinahanglan. Balik da si nanay or si mama, tuluka, nga dapat inchindihon mo man siya. Iloy siya, nga nagapalangga kay nagakabalaka sa iyo. Kay nga bisan sino siguro nga iloy, nga may maayo nga handom sa ila anak, hindi gusto nga mapariwara balang ila kabataan sa ulihi, nga hindi nami ang maabtan nila. Bisan ako, siguro personal, kung may bata ko siguro nga babae, hindi man ko gusto, kay gusto ko, bisan simple lang nga kabuhi, basta may seguridad, no? May seguridad, may assurance ang dalagan sa pagpangabuhis nga ako na anak. Hindi man sila nga pagnobyo sang bata naton, sang kabataan naton, pagnobya-nobya, pagnobyo-nobyo sang kabataan naton, mamana, mga sawa na na dayon, hindi man, ari lang tadi sa kilid do nga magiya sa ila, ma-remind lang ta sa ila, ay tapusanay ninyo inyo pag-eskwela, migamigahon or migumiguhon ninyo ang ila nobyo or ila manobya, na? Kabalugid ako. Ganiinday Abi tagaiman gamay nga pag-inchende, gamay nga konsiderasyon si mama mo. Palanggaya ka kung nga aamo siya sina sa iyo. Sakit na sa ila balatyagon mo nga makita bala ang sitwasyon sang ila bata. Na timingan, nag-eskwela ka tapos naka-boyfriend ka. Tapos nakita nila ang ang dalagan sa imo academics pagi sa imo grades sa school, ikaw mismo nagambal pila ka subjects mo ang naglagbong. Kalabanan pa sang nabilin mong subjects,
Tres ang imo grade. Sino ba lang malipay sina nga ginikanan? Ako guro makasiling ba wala gid wala gid gamay nga konsolasyon ang isa ka semester sang anak ko nga pagbaka-baka namo ni papaya ba. Da mo na bala kuana mo daw makasiling ka bala nga disappointment sa bahin sang imo ginikanan, dismayado, makita imbis nga mapagsik maluya na. So feeling ko kag naintindihan ko man sa imo nga mensahe nga nag-promise man ikaw nga mabawi ka. Kay tinakita ang the first semester, katag-as ang grade mo, anay nakanubyo ka na. Dapat gani Inday Abi, na-inspired ka pagid. Di ba la? Dapat gani, na-inspired ka, nagid kay nag-boyfriend ka, na pakita mo pagid kay mama nga nagsala siya, nagkapangayo ka na sorry kay sakit gin man mo ara sa inyo balay kadto boyfriend mo, insultuhan ka tubangan sa boyfriend mo or pagkahuyan ng boyfriend mo tubangan sang amay mo, di intindi man ko na. Pero sa pihak nga bahin Inday Abi, intindihan man ang balityagon sang mama mo. Masakit sa balityago nila nga makita ka nga nagpabaya ka sa imo pag-eskwela. Daw feeling na nila nauyang ang ila kabudlay sa pagpaninguha. Gani bawi ka nga manumbalik ang pagka-inspire nila sa imo. Kay hindi lahog-lahog subong niya ang magpa-eskwela sa college. Hindi niya lahog-lahog. Gasto di, gasto to. Pero sa kamaturan, hindi niya para sa amon Inday Abi nga mga ginikanan. Kundi para ina sa inyo mga anak, sa maayo ninyo nga pala abuton. Nga tani maintindihan ninyo. Hindi may aragin man kabataan nga gusto yung ginamatapos ko kay para makaobra ko kay sweldo ko. May mga kabataan nga balingag, masiling ko niya, ina nga mga pamensaron sa mga kabataan, balingag ina. Hindi bala husto, hindi maayo na pero wala kamo kabalo ang pagpaninguha sang ginikanan, matagaan kamo sang maayo nga puturo, maayo nga pala abuton. Kay hindi kami maluyag nga ang amon mga pagsakripisyo kag pag-antos, maagyan man ninyo kag mabatyagan ninyo. That's why nga tudo-tudo kami kayod para nga maka-eskwela kag makatapos kamo sa inyo pag-eskwela, sa inyo pagtuon, makakita kamo maayo nga trabaho. Di ba? Tuod na iya. Oo. So, bawi ka. Since college ka na, di ba? Second semester, bawi ka, girl. Hindi ka mag-untat mag-say sorry kay mama. Bisan paagi lang sa pag-angga-angga. Sorry na mama, bawi lang ko. Hindi lang kay mama mo, kundi pati na kay papa mo man. Kaya kung pwede hindi na lang pagdalahiga bala, sinungalan sa boyfriend mo na, hindi lang iya pagdalahiga kay wala man siya yasala, ako ang may sala. Promise ka sa kay mama kag kay papa nga mangin masinulundon ikaw nga bata kag mangin responsable na ikaw. Nakita mo ang imo kakulangan sa imo mismo kaugalingon, bag-uha ina, no? Bag-uhon mo ina, upod sa pagsulod man sang bag-ong tuig, ang year 2023. Sa boyfriend mo naman, na abi gamita ang boyfriend mo, na nga dapat ma-inspire ikaw, na istoryahon mo siya, na buligan niya ikaw. Kung pwede, hindi man adlaw-adlaw, tanan nga oras of the night ka mo, di ba la? Kung pwede, kung nagatrabaho naman siya, okay lang na iya. Pero kung nag-eskwela, pareho mo man, kung pwede, tagaan na focus. Tagaan na focus ang inyo tagsa kapag tuon para managihapon preparasyon sa inyo pala abuton. Kag siyang bali, suportahilan ko bala para kay mama para makabawi ita. Para magnami man ang iya sini nga treatment sa imo kung magkadto ka sa balay. Hindi pagpaunta ang boyfriend mo sa pagkadto sa inyo balay, girl, na i-encourage pa siya more nga magkadto sa inyo balay kag mangin friendly siya more pagid kay mama mo. Kay papa, kay wala kay problema kay papa, mga papaya. Okay lang ang mga papaya. Kapin pa kon palangga. Pero hindi naton pag-abusuhan ang kaayosang aton mga ginikanan. Mas nami gani kung talagsa lang kamuga kita ay gani sina, no? Kung pwede ibutang lang sa lugar.
Na hindi man siling adlaw-adlaw kid, focus ka mo sa tagsa-tagsa ninyo iya ka ginapangatubang sa karon kon trabaho siya, trabaho ikaw eskwela pagtuon mo na ang imo nga iskutihon na focus ka man dira. Pwede siya magkapama-share lang sa inyo na pagkatapos i-explain mo man sa iya nga gusto ko magbawi kay mama sa mga sala ko nga nahimo. Magsiling siya, o sige kay suportahan ta ka. Hindi ka nami, no? Ay, hindi mo yung pagpamansaron nga ginaano ka ni mama mo, ginasilutan niya ka, no? Pinalidad mo na kay wala ka nagtarong sa iyo. Hindi na kay nga the more nga ginapasulod mo ina nga plastada sa imo pensar kag balityagon, manginit maakig kagid kay mama mo. Hatred ang magatubo sa kaugalingon mo. Hindi. Kuhaan na challenge na sa imo part. I-prove ko gidya kay mama nga baguhon ko gid ang tanan. Mabawi gid ko sa pag-eskwela ko para magnami amon relasyon. Amo na iya girl himuon mo na kag kinahanglan ano pagyad mas makabulig ikaw kag makabulig ikaw panami sa mudo balatyago ni mama kag ni papa kag mag-set ka pa as good example sa iban pagyad. Nga mga pareho mo nga mga estudyante nga ara iya sa ital-ital ang ila grades tungod sang nobyo-nobyo, nobya-nobya. Nagkisatuod lang bala kung kay Tita Wilma, no? Masiling ka, nagnobyo ko bilang may inspirasyon lang ko. Okay na siya, no? Wala sang malain magnobya, samtang naga-eskwela, no? Basta nami lang bala ang inyong pananawan nga duha sabay sa inyo pagtuon kag sa inyo pala abuton nga maplano man ninyong mga maayo, di ba la? Amo lang na iyang himuon kag inday mangin mabakod ang imo nga desisyon nga magtutom ikaw sa imo pag-eskwela. Kag na maninguha ka nga makabawi ka kay mama mo pagi sa pagpangamuyo pagid girl nine. Kung si mama mo, well, let's say naga-pray lang dira sa inyo balay or si mama nagasimba, try mo nga mag-upod sa iya. Updan mo siya as always. Kay maamat-amat na lugpay ang balaytyago ni mama. Amat-amat nga mahulog kag makita niya ang changes, mga pagbago sa imo mga ginapanghimo, kag maintindihan niya ang tanan. Wala sang madula sa imo kung may pahanunot ikaw sa pag-say sorry kay mama kag kay papa. Kay day, tandaan mo lang, hindi lahog-lahog magpangita kwarta subong para mapa-eskwela ka mo nga kabataan. Tandaan ninyo ina, na? Tandaan gid ninyo. Kay nga, bisan anuhon pa na ni mama kag ni papa sa ulihi, nakatapos na kamo may maayo kamo nga trabaho, nga masiling, ay obligasyon ninyo nga balik doon kami, kay naninguha kami nga magkatapos kamo sa inyo pag-eskwela, ay hindi. Ay bisan palpagon pa kamo ni mama kag ni papa nyo kung hindi kamo wala na mahimo. Kay amo lamang inang manggad nga mahatag sang ginikhanan sa inyo ang kaalam nga wala sang makakawat, wala sang makakuha, wala sang makabawi sa inyo. Tandaan nyo na, mangin inyo na iya, wala sinasang may makakuha sa inyo. Tandaan nyo ina, amo ina ang makabig ninyo precious gift nga mahatag sang ginikanan sa inyo kung magtutom kamo. Ang reward lang da sa ginikanan kung makatapos kamo sa pagtuon, abi ninyo kung ano? Pabugal, mangin bugalon ang ginikanan. Sa piyak sang sitwasyon, kag dalagan sa pagpangabuhi, ay napatapos ko yung bata ko sa iya pag-eskwela. Ay, nangin amusin ang bata ko tungod sa amon man pagsakripisyo, kag pag-isa, no? Nga mahatagan katumanan ang mga handom namon sang asawa ko para kag sang akon bana para sa ila maayo nga palabuton. Tandaan nyo na inday, mga kabataan, hindi talang bala pagpamensaron gid, ang para lang gid sa aton kaugalingon. Na tulukan ninyo ang bright side sa mga ginahambal sang ginikanan ninyo. Dulaa ang mga negative nga ina. Ang negativity nga ina mo ginanagapalain kag naghatag problema, no? Inday, abi sa liwat prayer kid para kay mama. Mapahumog mong iabalatsyagon kag kay papa. Na hindi magampo na why surrender as always ginambal ni Tita Wilma. Wala imposible. Magpangamuyo lang.
kag mangin matutom ikaw. Wishing you luck para sa imo man pag-eskwela, kag sa imo man maayong relasyon sa imo boyfriend. Alas 2:27 Action Radio Philippine Standard Time. Sa itong dire mga kauturan, kung may luyag man kamo pangayuan sang advice ni Tita Will, personal naton nga advice sa inyo sa sitwasyon sa kabuhi. Mapaambit ninyo nga mga nagakatabo sa inyo kabuhi, magkuha ang leksyon, inspirasyon, magamit nga pala hinandigan sa iban man naton nga mga kauturan nga nagaupod adlaw-adlaw sa sini nga programa. Pwede ninyo masulat, ipadala diri sa This Is My Life DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Luxon Streets, Bacolod City. Pinakamapusubong kung may FB account ka, pwede mo lang mapadala kay Tita Wilma personal sa akong sa ni Facebook account, Wilma Antupina Sugaton. Mabasa ko na sa Messenger. Pwede ninyo mahinago inyong ngalan kag address na hindi na yung mabalaan nila. Si Tawe lang nakabalo na. Okay, relax lang da. Mabalik pa ko pagkatapos ng mga ini. This time check is brought to you by Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ina nga nakatabang sa aming diri. Sa liwanag. Okay. Sa mga naka-online dira na again. Manuel John Ong Grang Kapal. Sinang Pris kag Munina sa Oriarta Subdivision La Carlota, Tito Wega pamati na ba mamana, salamat gid na. Bagin ginmuno ko lang ang heart gagin padala niya Manuel John Ong Grang Kapal nga nag-green. Subong ginbalik niya ang purple heart with a rainbow. Thank you, sir. Na habang bata mag-ensayo na para hindi maging matandang merong Alzheimer's. Saging share na ni Tito Wilma kagina para sa mga seniors citizen. Sir Alex Montesa, you get it right. Thank you, Gad. Agwigig ko sa imo, Tita We, salamat sa mga tips mo. Hinay-hinay, pero kinahanglan, sigurado. Di ba, Ma'am Ana? Muna, Ma'am Ana. Let's enjoy. No? Happy birthday sa neighbor ko, si Amelia Kagalawaan. Happy birthday, Amelia Kagalawaan. Kay Lilia Anilado. Good afternoon, Action Wilma. Watching lang ko diya. Hi, Ma'am Lilia Anilado. Ari lang siya kung nag-watch live. Habang bata, mag-ensayo na para hindi maging matandang, parang hindi mag-ulian. Tita Wilma. Okay, Sir Alex. Mami Inday Blaza, salamat man. Kag palang gaon man ang mga nag-atipan sa mga old. Salamat gin, Ma'am Aina. Ezekiel Mateo Dublas. Mayong hapon, pa-shout out halin diri sa Marbel South, Cotabato. Okay, Ezekiel Mateo Dublas, good afternoon. Okay, kay Antonio Beronio, hello Tony, Happy New Year sa bugos mo diri nga pamilya. Sila nag-watch live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Happy New Year kuno Tita Wilma. Salamat gid. Ray Marling Goste. Good afternoon, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Hello. Good afternoon, Atiya Kim Meriman. Tawe, good afternoon kapadayon sa pagpumati sa programa sa Action Radio, Sabran Family sa Barangay Tago, Kabangkalan City. Nila na salamat man. Sally Sipeda, good PM ng we. Happy New Year sa imo, good health and God bless always. Salamat gid Inday Sally, Laingin mga bata subungan hambal ni Ma'am Inday Blaza. Got it right, Ma'am. Ev Smart today of Salcedo. Wow, hidlaw man ko ba. Watching diri sa Tansa Cavite. Good afternoon, Happy New Year sa inyo. Hambal niya, Happy New Year mga bakuludnon. Pamo ka na. Sa sender, kay sirkuhan sa ginasirkuhan ka sang iloy mo. Okay. Istriktuhan, sorry, gin Ma'am Aina, sa iloy mo, inchindihagin, ang balatsagon sa ginikanan mo. Pamatig sa advice ni Tawe, kay para gina sa kayuhan mo, magpangamuyo ka. Baho. Miss Jane, Candido Hildore, good afternoon, Tito Wilma. Ma'am Thelma Iguico, ginatamyaw yaman si Ma'am Virgil Alpinde, nagapasalamat gid sa Miss Jane Torres, mayong hapon man. Maria Teresa Di Paula, shout out kay Maninay ko Ana Sinoro, God bless us all. Good PM po from Italy of Love. Wow, Mama Ana Sinoro ha. Imagine ha,
ihada mo. Gina-shout out niya ikaw from Italy of Love. Oh. Irma Bermoy, Happy New Year. Enough na naanay, ha? Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periodos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat gid ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang gyud sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat ni sa LTO nga ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat nito nga yung patigayon ng ining activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magapadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya
sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga ari karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may aga. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. Pa-shout out kuno sa pa-shout out halin deri sa Marbel, South Cotabato. Ezekiel Mateo Dublas, salamat kid. Miss Jane Torres, good afternoon manda. Halin kay Maria Teresa Di Paula, shout out lang kay Maninay Kuana Sinoro. God bless us all, good PM po from Italy of Love. Hello, Happy New Year to you, Ma'am Teresa Di Paula. Salamat kid. Okay, salamat. Ihada regards lang kuno sa iya mga apo. Kay Tamo Alma. Agasabtanay. Birthday ko kahapon, tita. Watching diri sa Tense Cavite. So, same way of Smart Tadeos Salcedo. Belated happy birthday sa imo. Aksyon sa Guam. Modim Kepas. Reno Lucinario. Good PM po, ka-aksyon. Good PM. Guam Modem Kepas. Where sa diin ikaw. Afternoon, tawi-ari lang kami Japo ni Nanay Isabel Edilao. Salamat, Gid. Okay. May ari diri opinion. Si Sir Alex Montesa kag si Ma'am Aina. Siling ni Sir Alex tapuso nila ila pag-eskwela. Kag amunan ang oras sa pagpangita nila obra. Kag kung may obra na sila, amunan na ang pag-savings nila. Kalawig ba? Kag kung may savings na sila, amunan na ang oras nga maglisensya. Nga maglisensya sila sa ilang mga ginikanan nga maupod na sila. Knowledge is the most important thing. Sakto gid Sir Alex, no? Ang paghigugma nila nga temprano pa nag-usbong, matigayon lang ina kon ma-establish na nilang ila kaugalingon, Tita Wilma. Salamat gid Sir Alex Montes. Barangay 14 sa pamilya Lucinario dira sa Guam. Hello, good afternoon sa Reno J. Lucinario. Ginatamyaw ya iya boss, si Mr. Cos Ray. Thank you so much. Good afternoon. Happy New Year sa inyo. May-ari pa kita diri isa nga nakitaan naton sa atong text hotline. Daligid lang from 0152. Maayong hapon, Tita Wilma, para kay Abby Budlayman, magmangin ginikanan sa isa ka estudyante. Ang nagapanumdum sang ang panumdum sang anak nga makatapos eskwela. Pamatud ilang kay mama mo nga nagaamat balik taas grades mo. Ina kon inspired ka sa pag-boyfriend. Tinguhai nga magbalik pagsaling ni mama mo. And everything will follow. Kami kaagi man sa edad ninyo, but we balanced and persevered. No? Gets, Abby? Kabati ka to, mga Abby, ang ginambal ni 0152, advice ang ginikanan sa kabataan. Rufina Gilungan, dira sa Gilungan, nagapangmusta, si Tuto V. Marsang Carlota. May damo gini sila. Nga salamat. Okay. Alas 2:41, Action Radio, Philippine Standard Time. Sa mga nag-celebrate sa ila birthday today, happy birthday sa magintamyaw to kay ina si Ma'am Ana Sinoro, di ba Ma'am Ana? Happy birthday kuno sa iya neighbor na si Amelia Kagalawaan. Happy birthday to you, and also belated happy birthday kay Evsmart Tadeo Salcedo. Sa iban pagin natin ng mga celebrators, happy birthday and God bless.
Kabay pa mag-shower ang blessings sa inyo ni Lord. Ang health, kinahanglan gid mangin maayo for the year 2023. Horoscope na kita. Bantay ninyong inyo tag sa zodiac sign para karon iyang adlaw Miyerkules, Enero 4, tuig 2023. Unahon neto ng zodiac sign nga Capricorn. Okay, Capricorn, amo ining mga natawo Disyembre 22 tubtob Enero 19. Capricorn, hindi ipabilin sa balatyago mo inang mga bagay nga wala mo nagustuhan, ihambal, ipautwas mo sa natungdan. Pero kinahanglan in a nice way para wala ka sang balatyagon nga masakit. Capricorn, mga maswerte nga mga numero 4, 16, 17, 20, 23, kag 44. Your lucky color is black. Aquarius, ang mga Aquarius naman, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Sa mga Aquarius, hindi mo kinahanglan ang sinuman Aquarius kung mabudlayan man lang ang balatyagon mo. Nga mangita kapag sa maunong sa imo kung ikaw man lang gyapon ang mag-aantos, no? Mas maayo ang nagaisahan nun. Kaya nga, matawhay kag malinaw. Ako nagmensahe sa kapalaran mo karon nga adlaw. Aquarius, 6, 7, 15, 17, 25 kag 33 ang mga maswerte nga numero. Violet is your lucky color. Ang mga Pisces naman, Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Pisces, ano sa imo horoscope, magpulo pa masyar ikaw kung nagabatsyag ikaw sang kasubo. Hindi pwede nga hindi magbago ang palibot mo. Tungod ang kasubo, posible masundan ina sang balatian. Hindi magpatama. Yes, Pisces, 9, 18, 21, 26, 27, kag 34 mga maswerte nga numero. Peach is your lucky color. Kahit tuwan naman natin ng mga Aries, ang mga Aries amo ining mga nataw Marso 21 tubtub Abril 19. Oy Aries, suno sa imo iya nga horoscope for today, magaagi ikaw sa makitid nga dalan, pero kinahanglan magapadayon ikaw tungod temporaryo lamang ina, kag mabuslan ina sang wow, malapad masangkad nga banas sang imo kabuhi ang imo iya pagausuyon. Maswerte nga mga numero 6, 17, 20, 33, 35, kag 43. Red is your lucky color, Aries. Ang mga Taurus naman, yes, Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20. Yes, mga Taurian, nothing to worry. Karon nga adlaw sa mga problema mo, pareho lang ina. Ipaanggin mo lang ina sa madulom nga galom nga nag-agi kag indi magpabilin sa kalangitan, maangkon mo gid ang solusyon. Maswerte nga mga sa numero sa Taurus, 9, 18, 20, 24, 41, kag 45. Lavender is your lucky color. Yes, Gemini, ang mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Gemini, sunod sa imo horoscope, diri sa kalibutan, hindi pwede nga madula ang kagabihon. Batunon mo ang kamaturan nga ina. Para sa sina, mag-aabot sa kabuhi mo ang bag-o nga kaagawn. Abo kay namin isang palanggiran mo Maswerte nga mga numero sa Gemini, just 9, 20, 25, 39, 40, kag 46. Your lucky color is white. Relax lang. Dugang pagidneton nga mga zodiac sign pagkatapos sa ni. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ina nga nakatabang sa amin din. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple.
Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sa mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihe nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo duha ng Ma'am Nuna kag Jan Diaz kag
sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mahal nga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sir Alex, salamat man. Ma'am Emilia Hiponiya, salamat mayong hapon kay Teresita Batik-Batik Suela. Happy New Year man sa inyo, dira Ter, no? Tawe ko na Happy New Year. Happy New Year man sa inyo, dira. Madamogin nga salamat. Okay, pero gusto ko pa man, kinahanglan tapuson ko ang mga nabilin nga mga zodiac sign para sa ating horoscope. Cancer na kita, Tita Wilma. Ang mga Cancer na tao Hunyo 21 tubtob Hulyo 22. Ay, Cancer, suno sa imo horoscope. Abi, hindi ka magmangin emosyonal karon nga adlaw. Ha? Gamitang pensar mo, sundon mo ang husto, kag tadlungon mo ang banas sang katarungan. Ang balatyagon, ginadaya, yan akong kaisa ang imo paminsaron. Suno sa imo horoscope. Ang balatyagon nga nagadaya sang imo paminsaron, hindi makapaayo sa imo kabuhi. Gamiton mo ina sa mga maayo lang. Maswati nga mga numero 12-27, 30-31, 34, kag 37. Your lucky color is green. Katuwang na ito ng zodiac sign nga Leo. Ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubto Agosto 22, ba magka-encounter ikaw ba na mabutang kaya sa alang-alang nga sitwasyon kay nga may masugata ikaw nga tawo nga palarason gidya di kung matalupang dan mo nga amo sinangasay sang tawang imo ginaistorya ay amat-amat ikaw iya iskierda magpalayo ka kanugon sang oras mo ngay uyang mo sa mga amo sina nga klase sa mga tao nga may makitid nga paminsan. Yes, Leo, maswati nga mga numero 4, 15, 20, 23, 35, kag 41. Your lucky color is yellow. Sa mga Virgo naman, yes, Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Wow. Do kay nami isang kaugalingon mo na do makalamot ang kaugalingon mo suno man sa imo kay ikaw mismo makita mong kaugalingon mo nga nagapakigdebate mismo sa imo gid kaugalingon sa mo na sitwasyon way si may madaog di bala pero kung maghulag ka instead nga makigdebate ka sa kaugalingon ka subong pa lang daog ka sa gusto mo matabo 2, 14, 25, 31, 36 kag 40 mga masuwerte nga numero purple is your lucky color. Yes, Libra, mga Libra naman Setyembre 23 to Oktubre 22. Hindi mo kinahanglan ang tao nga budlay istoryahon. Pangita ka sang tao nga nagapamati sang husto nga rason. Pangitaon mo man ang tao nga handa nga maghangop sa imo. Libra, 4, 17, 20, 24, 26, kag 38. Pink is your lucky color. Ay nga mga anak mo, Scorpio. Ang mga Scorpio naman Oktubre 23, tubtob Nobyembre 23. Nag-abot ng husto nga panahon sa pagbago sang imo kapalaran, Scorpio. Hindi mo na pagbalikan ang kasubo, ang pag-isahanon, kag ang pagkahidlaw. Buligi ka o galingon mo. Maswati mo naman nga mga numero 7, 17, 20, 21, 23, kag 30. Beige is your lucky color. Okay, Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 22, tubtob Disyembre 21. Mga Sagittarian, kung sino makahatag sa imo sang katawhay, kag komportable nga pamatyagan, siya ang dapat mo nga pakigbagayan. Ang mga mataw nga pabugat sa imo abili kawin na anay subong. Bag-unang tuig 2023 na gani kinahanglan mo ang mga bag-uman nga kaupod kag bag-uman nga mga abyan
Mga nega, bayin na lang. Mas, what mo ka mga numero 1, 17, 25, 39, 41, kag 43. Blue is your lucky color. Yes, relax lang. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos na ni. Nagapanumbalik sa inyong nga tanan ni Original Koy Arma. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malhain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo lang. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you.
Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. 64th birthday kay Luz Veminda Tayo Gillian sang Purok Mahimulaton, Barangay Banago. Happy birthday to you. Enjoy your 64th celebration. Aling kay Florencia Villacampa, yes, kay Joseph Rizaga, salamat man. Pero pasensya na si Tita Wilma magapaalam na sa itong sinipagpangalagad sa Miyerkules nga edisyon sa This Is My Life. Ang ito na Bible verse of the day nga bilin sa inyo halin sa Galatians chapter 5 verse 4. You who are trying to be justified by the law have been alienated from Christ. You have fallen away from grace. Salamat gid mga palanggan naton nga mga tagpalamati ay lipat ko. Si Inday anay maupod ninyo ha. Kami importante lang si Tito Wilma nga asikaso. Standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.